Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sa Lunes, sa pagbalik sang sesyon sang Kongreso may baluan kun bala badayon ang barangay kag sangguniang kabataan elections. Inisunod sa kay 3rd District Representative Javier Miguel Benitez nga nagsiling man nga sini nga semana may mga nabatian siya nga madamo ukon majority ang naga-align nga gusto mag-support nga matigayon ang piniliay sa November 2028. Ini nga bagay ang ginatun-an sa karon. Gani sa Lunes, suno kay Benitez sa pagbalik sang sesyon, maklaruhan ini. Sa interview man sa media kay Cabinet Secretary Benjamin Abalos, iya ginsiling nga ang Kongreso amo ang may say angot diri. Kag sa karon, wala pa sang final nga statement sa BSKE. Paray na pagpanghanda sa Commission on Elections sa BSKE nga natala na sini nga Nobyembre. Suno sa COMELEC, tubtob nga wala sang layi nga magapauntat sang piniliay. Madayon ang nakaschedule nga eleksyon. We will know more on Monday. Sa sining semana daw damo ta nabatian. May mga nabatian kita na daw mas majority ang ga-align kag gusto mag-support para sa November 2028. So ginatun-an nato nila and hopefully mas may klaro kita sa Monday pag resume natin sa session. Right now, as you very well know, it is Congress who will have a final say on this. But wala pa pong statement, wala pa pong desisyon tungkol po rito.